Isa sa mga tema o konleksyon nga ginhatag ni Apostol Pablo sa mga tagay-peso nga samtang kita ara pa sa kadudulman kag sa kaperdian nagabot ang sakto nga tiyon ginhatag niyang iyabugtong anak nga naghatag sa aton dako nga paglaom kag katalanhaga nga buwas damgan. Ang pagtuon subong simanal nga pag-usisa, pag-review o kon pagtungkad sa atong eleksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomadong inyo masonson nga host sa sining aton Ilonggo o kung hiligaynon nga version sa aton Sabbath School Lesson Review kada simana. Ari ang akong duwa ka mga resource persons ang atong ginimbitar ang una na akong pakilala sa inyo for the first time. Wala pa gid siya ini una giniya mga kauturan pero ako nagapati nga may manami gid nga mga punto nga iya mapagigambit sa aton karon. Originally, halin siya sa La Castellana, Negros Occidental, Philippines. Ari siya diri subong kay siya ang aton nga office secretary sa Human Resource Department. Wala sang iban si Ma'am Rubian Española Villarias. Ma'am, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw Pastor, Aragon. Kag subong man sa tanan nga aton nga mga manudlantaw sa sining programa sa Batika kabay nga ang amon nga pagtuon sa sining adlaw mangin isa ka inspirasyon para sa aton tanan nga kita mangin maayo kag masinunundon nga Kristiyano sa di Ginoong Hesus. Amen. Salamat gid Ma'am Ruby. Ang ako ni kadwa pang kilala sa inyo, mga kauturan. Siya ang aton nga Vice Presidente diri sa CPAC labi na gid sa Yuma sa may Advancement Department. Kaagi siya nga aton nga Dean sa School of Theology diri sa CPAC kag madamo pagid nga mga departamentong yanagyan. Mga kauturan, isa siya sa aton mga haligi diri sa aton nga eskwelahan kag sa aton nga iglesia. Wala sang iban si Pastor Dr. JCG Aragon Jr. Pastor, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw, Pastor. Kaya mayong adlaw gid sa liwat sa tananamon nga mga sumulunod kag padayon gid sa pagsuporta sa ning aton nga programa. Kabay nga mangin malipayon naman kita kag makatuon sa madamo nga mga butang sa aton leksyon sa sining semana. Yes, thank you gid Doc Jess and Ma'am Ruby. Thank you for coming. Ari na kita mga kauturan sa leksyon 14. Talaksa lang niya ang aton nga leksyon nga may 14, normally 3 silang gid tub-tub. Apang mga kauturan tungod sini ari kita subong. Ang aton nga leksyon Ephesians in the Heart, ang libro sang Episo nga ari sa atong tagipuson para sa September 23, tub-tub September 30. Without much ado, mga muyo kita mga kauturan. Sa siningation, yari kami nagapalapit sa imo, nagapasalamat. Nga ikaw naman, amon mahangpan Ginoo kagang imo nga mga paggiya amon mabatyagan. Salamat nga ikaw upod namon sa amon nga pagtuon subong upod sa amon mga kauturan nga nagapalamati kag nagatanaw sa sini nga programa. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Ako ni hatag kay Ma'am Ruby ang pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. Ang aton sadsaran nga teksto makita sa mga taga-Efeso, Kapitulo 2, versikulo 8 nga bersikulo tubtob ikanapulo. Kung magabasa, kay bangod sa bugay naluwas kamo paagi sa pagtuo, kag ini indi inyo kaugalingon nga buhat,
Ini amo ang dulot sang Dios. Indi bangod sa mga buhat, basi ang bisan sinong tawo magpapugal. Kay ang binuhatan niya kita, nga gintuga kay Kristo Jesus, nga sa mga buhat nga maayo, nga ginaman nga daan sang Dios, agud nga magawi kita sa ila. Amen. Thank you, Gid. Pastor Jess and Ma'am Ruby, Yes. kanami bala kung ara kagid sa putukan sa bukid o kung sa mataas nga tower nga nagatan-aw ka sa dalom. Makita mo ang kanami nga mga view kag at least nga tawag sa English nga breathtaking. Ang libro sa Episo sa daw ginakabig nga daw amo siya ang nag-overview sang tanan nga mga libro ni Pablo. Kay ti 14, 13 ka mga sulat ni Pablo nga ara sa Biblia. Pastor, ano pagid ang aton mapaabot sa sining aton nga pagtuon sa sining nga simana? Mato din na, Pastor, no, mga kaabyanan, mga kauturan, kay ini ang libro sang Episo, amo ni siya ang isa sa pinakaimportante nga sinulat ni Apostol Pablo. Yes. Wala sa payan nga pinakaimportante, kundi pinaka-unique siya. Yeah. Kay kalabanan na Pastor Ma'am Ruby, ang mga sinulatan ni Pablo, yan nag-a-address ng specific needs sa mga laygay niya sa mga kauturan, sa ilang paghimuon. Ini iya daw na himo siya nga daw general niya nga pagtulok, ginatawag naton ina siya nga theological treatise o kung isa siya ka daw summary bala sang tanan nga mga gina-address niya sa iglesia, sa bugay, sa kaluwasan kag sa unity sa mga katawhan. So kabilugan ni siya nga pagpananaw. No, hindi lang specific, kabilugan siya nga pagtanaw kag sa nga simana aton pagatunan kung ano ini nga mga butang nga ginahatag ni Pablo sa aton sa kaluwasan, sa iglesia, kag sa bugay nga pasundayag sang Ginoo. And that's correct. And that's correct, Ma'am Ruby. Nga daw ara kita sa babaw. Nga makita naton ang tanan nga mga sinulatan kag mga ideya ni Pablo, mga leksyon nga iyang ginhatag sa mga katawan, sa mga iglesia, kag bisan sa aton karon ka panahon. Yes, Ma'am Ruby. Pastor, wala gimang ko idea sa sining libro. Kay actually, try ko nga basahon ng bilog nga Bible, pero hindi ko bala siya matapos-tapos. Pero pagkabasa ko ni sa mga taga-Efeso, amo ba nahambal mo, Pastor, nga do overview sa sang tanan nga gusto pahiwatig sang Ginoo sa aton nga kumbaga ginapakita niya na sa aton kung ano ang aton nga pakadtuan, kung diin kita subong nakaplastar, kag kung ano kita, kag kung ano dapat nga mga obrahon naton, amo to nga mga kinahanglan ni ara kita sang unity or pag-isa bilang isa ka simbahan. Yeah, kag daw isa siya, ma'am, kanami sang punto mo. Daw isa ka mapa. Nga amo ang aton nga tanaw kung diin kita magadto, kung diin nga direksyon. Kanami makotoran. That's why excited ko makotoran sa padayon sa aton nga pagtuon. Ari sa aton nga Sunday, ang aton nga leksyon ang halin sa may Episo Kapitulo 1. Pastor Jess, ikaw ako nunahon. Isa sa mga punto ni Apostol Pablo diri ang ginatawag nga fullness of time sa sakto nga panahon. Ano ni siya ang buot silingon man? Talapang doon yung mga kauturan, bangod nga sa sina nga mga panahon, ang mga katawhan, yara na sila sa sitwasyon nga sa diin, ara ang kamatuoran na sa ila, sa bagay, sa bugna. Din sa way ganin ni sila ng ilang first love, ilang ginbayaan. So sa sini nga bahin mga utod, aton matulupangdan ang isa ka pamalandungan nga ginhatag sa aton ni Apostol Pablo, na hanungod sang tatlo ka importante nga mga butang nga iyang gin-emphasize. Nahauna, ang paghiusa sa kay Kristo, union with Christ, kay ato nakitaan mga utod nga kita ginpili sang Ginoo maskin pagikan sa before the foundation. Yes. Before the kayo ni kaayo ni nga ang pagpili sa aton gikan pa sumuna wala pa kita na tao. Wala pa nga napili na. Ginoo. Oo. Kag ang ikaduha ang aton nga palanublion, inheritance with Christ. Nagahatag ini siya sang kapatawaran,
ang paglaom sang kaluwasan kag ang walay katubtuban nga kabuhi nga ginaaman sang Ginoo sa aton. Kag ang ikatatlo ang pagtawag ni Ginoong Hesus sa aton sa kay Kristo. Gintawag kita sa pagkabalaan, gintawag kita nga blameless, gintawag kita agud mangin kaangay sa kay Ginoong Hesus. So ini nga mga punto nga ginhatag ni Apostol Pablo sa mga taga-Efeso. It's high time. Yes, High correct. time Kanami na nga punto. ining paghimuon ini sa mga katawhan, ilabi na sa sinang nga panahon. Yes. Hindi na sila maglangan-langan, bangod sang ginhimo sang Ginoo, isa ini kadako nga talalupang doon nga aton man pagapamalandungan subong presente Yes. nga mga kauturan, presente nga mga umalagad sang Ginoo. It's high time for us. The fullness of time has come. Has come. Nga aton talupang doon. Ang aton tinindugan, ang aton pagkatinawag, ang aton pagkabig sang Ginoo sa aton kag kinanglan kita aton sabton balusan sabton ini ang panahon nga sa diin aton subong ginakabuhi. Pastor ka namin sa imong nga term bala, high time. Sakto na gid nga panahon. Sibo na gid nga panahon. Oo. Nga pagpili sa Ginoo sa aton sang nagligad kag sa palabuton subong na gid ang sakto to fulfill nga ini tanan mahimo na siya nga mabutang sa plastado nga mga pamagi. Yes, ma'am, Ruby. Ang madlugan ko lang gor pastor sa high time bal ni Pastor Jesse nga ginambal. Ang nakita ko sa ini nga adlaw mo sa Domingo nga kung sa din ginpakita sang Ginoo sa aton nga hamtong na ang aton nga pag-intindi. Yeah. Nga Amen. kumbaga bugos na kita or ready na ba kita nga magbaton sa iya? So muna nga it's high time na gid sa aton nga mag-atubang sa aton Ginoo tungod aton na gid naintindihan kung ano gusto niya nga ipaybalo kag ara na reveal na sa aton ang mga tinago niya. Napakita na sa aton. Yeah. Ang mga tinago kag ang mga palabuton. Oh, so past and then future. Di subong high time na gid to see the future and review the past. Nga ginhatag sang Ginoo sa aton. Wala gid kita pa kanami mga sa aton nga punto sa sininga Sunday sa kapitulo 1 sang ato sang libro sang Efeso. Sa kapitulo 2 ari man di ang tema diri ang punto diri nga inabalang sa but God ang kanami diri kag ang Dios. Oo. Aapang ang Dios. Ang Diyos. So, Yes, so na sa Greek na ang bat nga conjunction nga word bat is kai. So kai theo. Oh, kag ang Dios. Oh, pastor. Anong bot silingon ni Pablo sini? Kanami kadalom sini. sakto na. Pastor, no, katahom ini kay ang pagsulat bala ni Pablo, una, kung mabasa natin dira sa Efeso 2, una, iya dira enumerate ang kahimtang sa mga tao. Patay kamo bangod sa mga paglapas, ang inyong mga pagginawi, inyong batasan, kinalibutanon, ang inyong panghikot sa tung asang katawhan, di masinulundon, tanan nga sitwasyon bala sa ilang paglapas, apang dira sa bersikulo 10, Ephesians ano? 2. nagasiling sa diri, apang, yun gani na ang Versikulo 4. Yeah. Versikulo 4. Apang ang Diyos ginhatag ni diri ang kontrast. Kontrast. Kamo malinapason kamo apang ang Diyos pinaagi sa iyang manggaranon nga kaluoy gikan sa dakong gugma ginhigugma niya sa aton. Dira niya ginpakita mga kauturan nga maskin kalain sang aton nagliligad apang bangod sa bugay, bangod sa gugma sang Ginoo. Ano ang ginhimo niya? Ginhimo niya kita nga buhi kay Kristo. Raised up kita, banhaw kita, no? Ginbanhaw kita paagi kay Kristo. Kag ginpapungko kita upod kay Kristo. Wow. Do ka tahong Kanami sina, no? So amo na mas ang aton assurance maskin paano ang aton nagliligad pero ang bugay sang Ginoo iya magahatag sa aton sang kabuhi upod kay Kristo, magabanhaw sa aton upod kay Kristo. Hindi lang magabanhaw, papungkuon gid kita iya
sang otoridad kag power and authority Patilawon. patilawon gid kita sang pagdumala kag sang gahom sa Ginoo. Ano katahong Yeah. ina nga paglaom, no? Yeah. Sa aton Patilawon ka pungko bide. Yes, Ma'am Ruby, inibila ang conjunction nga bat apang. Nagaliwat sang picture. Mas lang kagwapa sa imo apang. Okay, liwat na siya. Hindi ka nagwapa tungod sa apang. Yes, Ma'am Ruby, ano pa gini mo mga Ang insight? same ng gyapon kay Pastor. Ang first gidiri nga ginahambal sa kapitulo bala nga kumbaga daw sakit siya muna na bala Mrs. White nga ang word ko na sa Ginoo daw two-edged sword. So sakit siya ginapakita sa aton kung ano kita nga klase sang taho kumbaga kung bayo kita guro puro na taguro gisi-gisi do hindi na kita mapuslan. Ang first ni ginatudloan ni kita humility pastor para sa Yeah. akon. Tapos ang after sang apa nga word lagi ko na namian kay gidog magagihatagan kita sang Ginoo sang pribilehiyo bala nga mangin parte sa kundiin siya kag kung sino siya kag kung ano ang ginahubra niya. So siling ko grabe ang Ginoo. Grabe ang Ginoo sa aton nga sa baylo nga amo kita sila nga kumbaga hindi na tampuslan kung bayo kay haboy ka na lang. Pero siya wala ko kabalo kung gi-recycle biya niya kita or gi-renew niya kita. Yeah. No, kamay idugang pag ginako diri. Ini balang horizontal kag vertical. Vertical kag horizontal. Nga pirmina ko ni ginaano pastor, gina-illustrate. Nga ang cross may duha ka klase ang pieces. Ang vertical kag ang horizontal. Okay. Nga ang Ginoo halin sa langit na naog para pagkuha sa aton. And after that, the result is nangin isa kita sa aton mga kauturan nga wala na sang pinilian. So amo nang word nga apang. Nga sa una wala gi kita pulos ma'am. Karon niya grabe na. Isa na kita. Di ang episodaan is a church that composed of Jews and Gentiles. Oh, nga ti ang mga Hudiyo ya gapabugal na sila nga sila ang maluwas. Ang mga hintil duko-duko lang kay way kami kaluwasan. Sila na abang sila ni Pablo apang. Isa na kita may kaluwasan. Ma'am, ikaw ako nunaon sa Sige, aton nga Pastor. Tuesday. May word diri nga mystery. Ano ni siya, ma'am? Ang sa Tuesday, we are the church of the living God. Kag may talanhaga, may tinago. Yes, ma'am. Ang makonde ko dara sa word nga mystery pastor is makita na to siya sa versikulo 3:6 sa akon lang ha pastor. Ang hambal niya gani nga hindi ka mo kuno magkapunaw sa pagantos ko tungod sa inyo. Ako maga hindi kita mag-shaken bala sa aton nga panindugan Hindi kita magkurog. o hindi kita magkurog, hindi kita maglangan-langan because amihan mo na gani nga mystery sa ginpakita sa Ginoo sa ato may dako nga misteryo because hindi kumbaga if the food is served to you hindi na siya pakita paghamba sa imo nga that is how it tastes nga amo na siya ang sabor sang pagkaon kundi dapat nimo itilawan para imo ma-experiensyahan. So amo na ginahambal nga ang sakon nga sir pag-insindi nga there is a mystery nga samtang nga agin butang kita diri nga magpangabuhi bilang isa ka Kristiyano because gusto sang Ginoo makita kung paano nato na isurpass or paano nato na malampuasan ining pagtilaw nga gihatag niya sa aton kung either magkaon bala kita or magbuhat kita sa mga bagay nga kung sa diin maka-cause aton distraction or magbuhat kita sa mga bagay nga kung sa diin makasunod kita sa iya mga tapak. Amen. Pastor, before na ako niyatag sa imo, kanami isang punto ni mo kay na. Ngam tano sang Ginoo sang wala pa ta matao ara na. Kagti kadako sang iya nga ginahatag sa aton nga paglaom sa katapusan. Ang ako na punto man di nga nakita nga makatalanaga. Kay ti sa konsepto sa mga Hudiyo ya, sila lang may kaluwasan. Dayon ang mga hintil ya nagapakabi nga way basuran lagid kami ya. Pero amo na da ang katalanaga nga ginahatag sang Ginoo nga may paglaom kita nga bisan kita nga mga hintil. That is the mystery, the plan of God. Can you add some more, Pastor? Tama, Pastor. Sakto na siya kay magsiling kita misteryo, hindi maintindihan misteryo. Makatalanaga. Hindi kaya ano na siya unique na siya nga hindi mo maintindihan kay misteryo. Now, kapila ni gin-mention ni Apostol Pablo diri sa chapter 3 sa Ephesians. May araman ko idugang pastor nga duha ka possible interpretation sini misteryo. It might refer to the mystery of the gospel. Yeah. Misteryo sang
maayong balita. Misteryo in the sense nga ini siya ang maayong balita, nag-involve ini siya sa misteryo sa pagkatao. Ang pagkatao ni Ginoong Hesus, misteryo ini kay ti nagtawo siya gikan sa ulay, no? Misteryo sang kamatayon kag iyang pagkabanhaw. Kag misteryo man sang reconciliation pagpakigsauli sang tao kag sa Dios. Yeah. Wala sa payan sining misteryo sang maayong balita. Makita naman naton diri emphasis ni Apostol Pablo sa misteryo sang iglesia. Kay ining iglesia gin-unite siya, no? Gin-unite siya sa kay Ginoong Hesus. Misteryo ini kay isa ini ka spiritual union. Yeah. And that's Ang pag-unite sang iglesia sa kay Ginoong Hesus hindi ni makita, invisible. No? Apang ini siya gin-unite, isa ka mystery tub-tub nga nangin kabahin kita sang lawas ni Kristo nga amo ang iglesia nga ang ulo amo si Kristo. Yeah, So yeah. mystery, a mystery sang gospel kag mystery sang church. Kag ini siya nga misteryo ginhimo sang Ginoo para sa aton. Para sa aton. Hindi naton mahangpan. Hindi natin. Hindi naton ini kung paano ang Ginoo na-incarnate, kung paano siya nga halin sa ulay, kung paano siya napatay kag mabanhaw, kag ang pagpasag-uli, kung paano ang iglesia nahiusa sa kay Ginoong Hesus, spiritual union, hindi naton makita apang ini nga misteryo ginpaatag ni Apostol Pablo sa pagpahanungdom sa aton nga ini ginhimo sang Ginoo para sa aton kaluwasan, para sa aton tanan kag para sa aton pagpasag-uli sa Ginoo kay sang una napahamulag kita kag wala nay paglaom, wala nay palaaboton. Apang daano katahong pinaagi sa bugay sang Ginoo, ini nga misteryo na hitabo bangod sa iyang gugma kag bugay sa aton. Amo na, Pastor, no, salamat kita kanami sa imo pag-explicar. Amo blang nagnasiling sa iban nga reliyon. Nga do hindi sila kabaton. Nga ang Dios sa mga Kristiyano nagpakamatay para sa iyang katawan. Sa iban niyang reliyon, ang mga tao amo nagpakamatay sa ilang Dios. Amo ang naghahatag, amo nagkuan. Iniya ang Kristiyano niya. Ang Dios siya among naghatag. Nga ang tao yan nagpaabot lang, naga-fold hands lang, ginpahatag ang kanami, ang kaluwasan. Whereas sa iban nga reliyon, ang ilay nga Diyos, amo yung nagapungko lang, mapalapit ang tao para maluwas. And that's the mystery. Nga hindi ma-explicar sang iban nga katawan. It's only you and me, Christian. Labi na kita, mga Adventista. Siyab samtong, Pastor. Nadumduman ko pastor na imong siling nga ang Dios amo ang ang tao ang Dios amo ang nagapaabot sa tao. Nadumduman ko sa Pinang pastor sa Batu Cave. Sa Malaysia. Sa Malaysia. May ato dito nga sa Batu Cave pila na ka steps pakadto dito sa templo. Oo. Namangkot kami sa guide nga baw kataas gid ba kabudlay gid sa kaon ti siling sanggit amo gid inaaya ang Dios siya budlay gid sa kaon kung gusto ka magsaka to ti pila na ka steps dito Kung gusto ka magpalapit sa Diyos, suka sa kaon. saka ka dito galing kung gusto mo ti ayawan ka kung mga high blood ka na abi kag tigulang ka na hindi gid ka Hindi kasaka ka sa Ginoo. Hindi ka gigarabot sa Ginoo. Apang ang Ginoo ya lain. Ang atong Ginoo siya ya ang nagpanaog sa kuha sa aton gikan sa kasalanan kag Kaya tinabalaan sa Ginoo nga hindi kita kasarang. Bisan ano naton hindi ginaton malabot. Yes, ma'am, may kadugang ka. Sino nga punto? Ang sa akong pastor kay nakabutan diri kabre ko ang important things about God's plan or mystery. So samtang gabasa ko nila gawaminsar ko nga paano bituod no if si Ginoong Hesus nagkadto di siya blasaton kag nagpakita siya sang isa ka illustration or naghatag siya sa isa ka example kung gusto mo bala magpalapit sa akon agi ka through sa akon pero may mga buho-buho ti paano na lang kung ikaw nga hindi ka consistent so you cannot unveil that mystery. So, kinanglan mo gid gali pastor nga maintindihan mo kag amon lang dapat nga ang
para sa aton nga leksyon subong dapat arag gasing mo tagipusoon. Kung anong Ginoo kay tungod dara imo na nga mano mo maintindihan maski hindi fully at least mag-grab mo siya kung anong gusto ipahiwatig sa Ginoo sa imo. Amen. Mga kauturan, why nagkikita pa nung ginalagas na. Mga bro, balik ko sa imo. Sige, Sa Pastor. aton nga Wednesday, may pito diri ka isa. 7 ones. Ano ni siya ang both silingo ni Pablo when it comes to unity? Isa kita ka church, Yeah, isa kita one ka hope, Oo. one spirit, one Lord, body. one faith, one baptism, one God. Ang sa akon dara pastor is ginatudloan kita ning aside sa unity, selfless. Yeah. Kay kung miara ka sang tagipuson nga hindi lang balang imo kinaugalingon nga imo ginapaminsar mo imo utod, ginapaminsar mo ang imo nga isig ka pareho nga simbahan ukon ang mga tawo nga wala sa or wala sa simbahan or wala sa kay Ginoong Hesus bla. Dira mo makita ang ginatawag nga unity in 7. Amo na siya amo na sa akon nga pag-intindi pastor. Kaya kanami, Ma'am Ruby, sakto ginaya, nga wala kita dapat ipabugal. Oo. Kaya ang imo akon man. Oo. Ang akon imo. So, wala kita dapat. Why kanahan kung silong ko pa. We are equally, amo nang nasiling nga, at the foot of the cross, the ground is level. Nga wala sang priority, wala sang magranon, wala sang imol. And then another punto, Pastor, before I will give you. Ini bala ang aton maximum common atong nga slogan bala nga mga saying nga united we stand, divided we fall. Amo ni ang mensahe ni Pablo sa kapitulo 4. Yes, Pastor. Tama na, Pastor, no? Marubi, Pastor. Unity in Christ, oneness in Christ. Yes. Ngayon na ba lang, magsulit kita, one body, maskin pa, one body, one spirit, one hope, one Lord, one faith, one baptism, one God the Father. Pero isa kita tanan kalawas. Di kung isa kita kalawas, Huwag isang maglabaw. Ining synchronize ang Yeah, atong giho. synchronize. Ang baba ni mag sila nga, gusto lang ko ako niya, kaya kung naman ko, ang kamot, mag-amon, abi karon nga, ang tiil, mas dire ko malakat, ang wala, dire mo ko malakat. So, ano na lang ang gwa, nag-remind ini sa aton, sang kaimportansya sang paghiusa sa mga iglesia. Isa kita kalawas, isa ka pagtu, isa ka bautiso, isa ka Ginoo, kag ini nga paghiusa gina-remind ni Apostol Pablo sa mga taga-Episo, isa kamo, hindi kamo dira mag-ininaway, hindi Yes. kamo dira mag tinapungulay sa kun hindi kamo dira ma-elect ikaw nga tigulang o ano dira magginamo kamo bangod isa kita kalawas ni Kristo. Isa kita tanan kag ina nga unity na pattern sa unity sang amay, sang Ginoo. Yeah. Nga isa kita kalawas, si Kristo amang ulo, kita ang bahin sang lawas. Nga wala sang isa nga magpabugal nga importante kuya sa inyo. Correct. Yeah. Everybody has all the works nga iya nga buhaton to make the body function. Kaya mo ginaang punto ni Apostol Pablo. Why nakita panahon, Pastor Jess, balik ko sa inyo. Sa aton nga Thursday, may model diri nga ginahatag ang Ginoo. Ano ni siya man nga siling niya abibuhatan nyo man ang ginahimo ni Kristo. May ari diri mga kauturan sa akon ginlista no 5 ka mga laygay ni Apostol Pablo sa Efeso 5. Nauna diri ang iyang laygay amo ang being kind and compassionate. Mabinatason. Maaluan kag maluluyon, speak in truth and in love. Ano pa? Be humble and serve others, forgiving one another, and united in love and show love and support. So ini siya nga 5 kabutang amo ni ang mga ginaplaygay ni Pablo sa mga katawan sa Efeso kung ano bala ini ang mahitabo sa aton kung kita nagbaton sa bugay sa Ginoo. Amen. Wala sing pagpaindis-indis, mag-intindihan sa sulod sing iglesia, be humble instead nga ako ang unahon ko ang kinanglanon sing iban. Yeah. Yung kaysa hapos na ihambal pero Pilihan ako mauna, no? Ano pa? Forgive, magpinatawaray sa isa kag isa,
kag maghiusa sa gugma, love and support. Yep. So siguro ini nga mga 5 ka mga punto, mga kauturan talalupang duni sa aton iglesia kag sa aton mismo kaugalingon. Yes. Kag amo ini ang natabo sa una sa Efeso, hindi lang sa Efeso kundi sa aton man subong nga panahon. Tuod-tuod gid na iya nga ini nagakatabo man sa aton. Kag lagi ni Apostol Pablo pamalodongan naton ining 5 ka mga butang. Sakto na, Pastor. Nga ining 5 nga imo gina-identify. Among others na mo pa man siya, no? Oo. Pero initanan bala, hindi man ihalin sa aton. Ginhatag man ni Kristo sa aton. Ginhimo man ni Kristo sa aton. So ang lagay ni Apostol Pablo, ihatag naton ang aton man nga nabaton. Yes, ma'am. Ang akon, Papa Pastor, gin-connect ko siya sa previous nga lesson. Yes, Nga, kumbaga sa unity, bala kumbaga, ang akon nga, dira is, tama, gali ko ang isa ko kautod, gali na sala, kagintulok ko lang siya. I'm part of that sin, gali nga naobra niya. Because dapat gali nga, amo na bala nga, ning, although forgiving kita, pero dapat i-address tagid ko nung sala. Nakita ko na sa verse nga, hindi ta ko na dapat pag patunuron balang adlaw, nga wala ta na-address kung ano atong mga sala. So siling ko, ay hala, kita gali party tas ang isa kag isa nga man nga binuhatan nga kung ti isa kita kaulo dapat isa bilang isa kalawas dapat united kita dapat na aton gali buligan ng aton isa kautod nga nasipyat or ang aton kaugalingon mismo dapat ginaton na gali address. Amen. Mga kauturan, kung anong nabaton ta nga pagpakamayo kag pagpasaylo aton man ihatag sa iban. Amo na siya kag si Pablo nagpadayon pagid nga guwa na kamo dira sa kadudulman. Kag lakat na kamo sa kapawa. Wala na kita sa mga kauturan sing na sang time ako na pangayuan si Pastor Aragon una sang iyang last take, iya last word, and then si Ma'am Ruby. Yes, Pastor. Gintawag mga otod Ephesians in the heart. Bangod ini nagapanawag sa aton sa katagsa katagipusoon sa paghiusa kag sa paghugpong para sa buluhaton sa Ginoo sa pagtapos sa iyang buhat sining kadagan sa duta. Amen. Yeah, Ma'am Ruby. Ang sa akong pastor is sa Ephesians in the heart is dapat halin sa aton tagimpusoon magwa da siya ang busilak nga kung sino si Ginoo isa ngini siya na sa saton ka robe or isa ka armor na siya nga para hindi kita maigo sa kung ano man nga mga pagtilaw nga ginapadala sa atong kaaway. Yes. Mga kauturan, Ephesians in the heart. Mga kauturan, kay kung at piliton kita, hindi manami. Pero kung halin sa tagipusoon, magagawa lang spontaneously. Nga daw hindi mo lang mabalaan. Kag kanami sa imo pagserbisyo, kung palangga mo ang imo sig kaparehong tao. Palangga mo imong ginikanan, palangga mo imong asawa, imong bana, imong mga kabataan. Spontaneous, nagagawa lang nga hindi mo balaan nga you have done something good. Parehong mana sang gugma ni Kristo. Nga ang pagkari ni Kristo diri pinagi sa gugma. Hindi nga ginpilit sa iyang may panaugto, kundi si Kristo mismo amo ang nagboluntar. Sa hindi pa si Pastor Aragon magapangamuyo sa aton closing prayer mga kauturan. Ako na pasalamatan i-mention na nato ni ang aton mga sponsor, Doctors Erwin and Rhoda Hardinico, Joan and Myla, Susana, Jet and Susan Caro, John and Goldie Joligi Jr., Iboy and Jessica Malabanan, Mark and Meryl Mendoza, Ido and Femidon Vandes, ang mga magulutod, Marlene, Jimmy, and Anely Trino, ang mga magulutod, Gina Fehedero Ilomer, Alex Fehedero, kag si Marlubel Herota Lorin, ang Diyos, magapakamayo sini aton mga sponsors. Yes, Pastor. Magapangamoy kita, Ginoo, salamat sa imong gugma, sa kalawasan kag sa imong bugay nga naghatag sa amon sang pagpasaguli sa imo. Tuguti ang imong kinaiya, ang paghiusa, makit-an sa amon kinaiya, sa amon kinabuhi, kag sa amon iglesia, samtang kami nga tanan nagapaabot sa imong pagbalik. Kabay bendisyon sa langit, amon nga mabaton nga tanan, sa ngalan ni Hesus. Amen.